May 33 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod City kahapon. Ini ang pinakamataas humalin sang nagligad nga Nobyembre 8. 16 diri ang mga close contacts, 7 ang mga nurse, 1 ka doktor kag 1 ka admin staff sang ospital. Sumugod sang nagligad nga semana, makit-an ang amat-amat nga pagsaka sang mga kaso sa syudad kag kalabanan diri mga local cases. Suno kay Dr. Chris Orongon sang Bacolod Emergency Operations Center, nag-amat-amat na puno ang isolation facility sang syudad sa Barangay Alihis. Gani nagapakig-angot na sila karon sa mga hotel sa syudad, pati na sa DepEd sa tion nga kinahanglanon sang dugang nga isolation facility. Then we have also coordinated with the DepEd, tapos ang sa regional PNP office nga may possibility ba si rekolta mga nurses nila nga nag-duty before para at least may matao sa ato yung mga facilities. Bangod sang pagsakaliwat sang mga kaso, nagapahanumdum ang Bacolod EOC nga likawan lang anay ang pagkadto sa mga pampubliko nga lugar nga madamo sang tawo. Nagapahanumduman ang EOC sa mga establishmento komersyal nga istrikto nga sundon ang 50% maximum capacity para hindi maginutok ang ilang mga customer. Na-notice sa mga kalan, wala na mga markers, wala na mga markings sa lamisa, kung 4, 2 lang dapat kapungko, kung 8, 4, wala na sa mga X-marks na hindi pwede mapungkuan. Magkato ka sa mga malls, tamal ka puno, daw matyago, daw nagbalik kita sa Christmas sale, daw damo ganyan nagkato sa mga malls, hopefully mga ganagan tayo na. Temporaryo karon nga ginsirad-an ang talatapan ni Bacolod Councilor Cindy Rojas matapos nga magpositibo sa virus ang isa niya ka staff. Ang talatapan sang konsehal ang nagaprocess ang S-Pass application sang mga nagapauli nga returning residents. Naga-work from home sa karon ang ilang nga personnel. Ginsirad-an man ang Bacolod Comelec office matapos nagpositibo ang isa nila ka empleyado. Martigo para sa Digicast Negros.